Dako panduwa ka high value individual o kun HBI sa ginpatigayon nga drug bypass operation sa City Drug Enforcement Unit sa Balaria Street, Barangay Kauswagan City Proper, Iloilo City, pasado alas 9 ng gabi, Enero 15, 2024. Ang mga arestado mo Sanday Ernesto Ibarra Jr., 43 anyos, residente sa Barangay Rizal Palapala 2, kag Ryan Bordon, 36 anyos, residente naman sa Barangay Tansa Bonifacio City Proper. Nabaklan ng mga arestado sa isa ka plastic sachet sing napatian Cebu gamit ang 8,000 pesos nga bypass money. Dugang nga nakuha sila nga paginakop ang 7 ka nut-tied plastics, 15 ka plastic sachet sing napatian Cebu, kag iban pa nga mga non-drug evidence. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., Chief sa CDEU, ginpayag siningad wag kasimanang ilang monitoring antes ginkasan na sambit nga operasyon. Bilog nga Iloilo City kung diin to the batchag nila nga Metro Taway ina-deliver na nila kag kung ato sila sa ila area. Ito ang posibilidad nga ina pagagamiton nila or pag-ausaron during sa festival. Ginabanta naman sa 250 grams na na-recover nga suspected shabu nga may arasing estimated market value nga 1,700,000 pesos. Balita nagikan sa distrito sang City Proper. Ini si ka K5 Eric Canizares para sa kampyon nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, ang kampyon nga stasyon K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.